ginkoronahan bilang bagong Miss Philippines Earth 2026 ang tiglawasang Ballesteros Cagayan nga si Rina Andrea Delos Santos. Ini matapos nga ginhiwat ang koronasyon kagabi sa nasambit nga pageant sa poblasyon Malitbog, Bukidnon kung sa diin kabahin ang 31 ka mga kandidata halin sa nagkalain-lain nga mga lugar diri sa Pilipinas. Sa question and answer portion sa mga pageant ginpakigbahin sini nga hindi lang siya handa para sa corona kundi para man sa environmental and global responsibility bilang isa ka-title holder. Pinagi man sa iya matahom nga sabat si Rina ang magaserbe nga tiglawas ng Pilipinas para sa Miss Earth 2026. Yari ang iyang winning answer. In the spirit of love and action, how would you honor the responsibility that comes with the crown? Mabuhay pang muli. As a community tour guide, I am not just ready for the crown, but I am ready for the environmental and global responsibility that comes with it. I guide it every single day in working towards putting the Philippines in a position that is not just a model for sustainability and environmental stewardship, but also a destination of beauty. And for me, that is exactly what is love in action. Remember, love changes nothing unless it moves. And when it moves, it truly changes everything. Thank you. Si Rina Andrea Delos Santos, Miss Philippines Earth 2026. Naibaluan nga ginkoronahan man kagabi ang Elemental Queens nga sanday, Prima Joy Alamban sang Isabela bilang Miss Philippines Air. Si Alisa Mildred Villarina sang Mandaluyong City bilang Miss Philippines Water. Si Patricia Nicole Bangog sang La Union bilang Miss Philippines Fire. Kag si Roveline Eve Castillo sang Siyocon Zamboanga del Norte bilang Miss Philippines Ecotourism. Apisar nga wala sa nadala pa uli nga corona ang mga Ilongga beauty queens nangin maayo naman sa gihapon ang ilang eksperyensya kag matahuman ang performance na kalabot sa Angel Anteruel sang Pototan Iloilo sa top 15. Samtang nakasalod naman sa top 10 ang tinglawas ang paseseri nga si Hannah Tiffany Kristen.